Manila Broadcasting Company. Renewals and driver's license kag student permit ginpalawig tubtob duha ka bulan. 5 ka mga struktura nasunog sa nagluntad nga sunog sa banwasang Hinigaran. Sa mga balita national, malipot nga quarantine period sa mga fully vaccinated health workers nga positibo sa COVID-19 ginpanugutan sang IATF. Samtang 40 bilyones pesos nga loan sang Pilipinas ginpain para ibakal booster shot doses. May nga gabakolod, may nga gabugos nga bahin sang Western Visayas. Welcome na sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Sabado, Enero 8, 2022. Sa ngalan ni Aksyon Boy Duran, ini naman si Aksyon Eden Aboso. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita. Aksyon Radio Philippines Center tabla size 4 detalye na sa mga balita lokal.
Ginpalawig sang tubtub duha ka bulan sang Land Transportation Office ang renewal sa mga driver's license, conductor's license kag student permit nga maga-expire sini nga bulan sang Enero, Pebrero kag Marso. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahag ni LTO-6 Regional Director Eric Tabaldo nga bangod sa padayon nga epekto sang COVID-19, nagpapanawag sang direktibang LTO Central Office nga nagapalawig sa student permit, conductor's license kag driver's renewal. Ang mga maga-expire nga lisensya sining Enero 2022 ang mahimo makapa-renew sa Marso tuig 2022, ang mga Pebrero tubtob sa Abril kag ang Marso ang mahimo makapa-renew sa katapusan sang Mayo tuig 2022. Magluwas diri lakip man sa ginpalawig among validity sang medical certificate. Ginapanawagan naman sa mga transport groups sa mga opisyal sang lokal nga gobyerno sa syudad kag probinsya sang Negros Occidental nga magpahamtang sa mga personnel nga mag-implementar sang 70% nga seating capacity ilabi na sa mga pasahero nga salakyan. Sunod kay Diego Malacad, Secretary General sang United Negros Drivers and Operators Center, hindi malikawan nga magsobra sa seating capacity ang sakay sa mga pasahero nga salakyan tungod ila ginalikawan nga magbai sa ila pasahero kag may ginasunod nga pagsulundan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board nga hindi dapat magpamalibad sa mga pasahero. Dugang pa nga mga mando ang wala ginpaiway sang LTFRB bisan pandemya, rason nga nagapangabay si Malacad nga magpatawag sang pagsapol ang mga opisyal sang gobyerno agod makahimo man sang solusyon. Ang namin tani makabinuligay kita pala sa dalanon, hindi naman pagkabigya nga tama na gid ka uli po na aton nga mga driver nga tiga-tiga nyo lang gayo man lang kami nga kung pwede. Ay sila kita 70% kung nag-siyam-siyam siya mo talang wala para hindi siya dikit-dikit. Si Undok Secretary General Diego Malacad. Siman pa nga balita lokal na sunog naman ang 5 ka mga estruktura sa sunog nga naluntad sa Dalan Lopasayna, Barangay 1, Banwa sang Hinigaran, Biyernes sang gabi. Ang insidente naglambot sa second alarm kung kinahanglan magrespondera malapit nga mga BFP stations. Lakip sa sunog ang duha ka karinderya balian sa Chicken Joy nga Thea and John, isa ka 2-story nga ginaparentahan kay isa pagid ka balay. Totally destroyed ang 5 ka mga estruktura nga himo sa light materials. Lakip sa nagresponder sa insidente ang BFP sa Pontevedra, Binalbagan, Himamaylan kag Isabela. Ginpahag sa mga residente sa lugar nga duha ka beses nga nag-brown out kag sa ikaduha nga pagsiga didto nag-umpisa ang sunog nga ginaligar sa baliligyaan sa Chicken Joy nga sirado sang natabo ang insidente. Wala na apektuhan sa sunog ang katupad nga bakery sa wala kag tuo bangon mayara sang firewall. Sunog kay SFO4 Paulo Antonio Garin Jr., Acting Municipal Fire Marshal, wala sang may nasamaran sa insidente nga karon padayon pa nga ginapadalman sang investigador. Natalanaw naman nga magbalik ang investigador sa lugar para sa dugang pagpangusisa lakip ang paghibalo sa balor sang kalitan nga gintuga sang sunog. Sa iban pa nga balita lokal, igo naman sa ulo pagi sa pagpagluthang na angkon sa anay kagawad kada baligya sang isda sang ining ginluthang sa Purok 2, Barangay Kulipapa, Banwa sang Hinubaan, Negros Occidental, alas 9:30 sang gabi Huwebes. Ang biktima ginkilala kay Ulysses Mahinay, 48 anyos, kag residente sang amo nga lugar. Suno sa manak sang biktima sa Hinubaan na PNP, samtang yara siya sa sulod sa Ilapuloy-an, nakabati siya sang lupok. Rason nga nagwa ini kag nakit-an na lang sini ang biktima nang gahigda na malapit sa motorsiklo kag dugoon. Nasiplatan pa sang manak ang mga wala makilala nga sospetsado kag nagpalagyo sakay ang motorsiklo. Ginghingagaw padala sa hospital ang biktima apang gindeklarar nga patay na. Dako naman ang posibilidad nga madalahig sa kaso ang utod kag iloy sang sospetsado nga nagpatay sang iamay kag ginlubong sa Purok Badyang, Barangay Kamingawan, Syudad sang Kabankalan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, Chief of Police sang Kabankalan PNP, nakapanugid ang utod sang napatay nga ginaligar ginsugo sang iloy nga patso ng ila amay matapos nga ginkastigo man sila sang biktima. Dugang ni Cruz na aki nga napatay sa ila mag-iloy matapos ginaligar nga nadula ang iya kwarta kag ginpasibangdan sang amay ang sospetsado.
Karon sinilig pabilin pa sa ospital ang suspetsado matapos nag-inom inis ang hilo sa adlaw nga nakutkutan ang iamay kag ginako ang krimen. Ginahulat pa sang otoridad ang judicial confessions ng suspetsado. Madumduman tulaan sa nasapuan si Leonardo Benigay 50 anyos matapos ginpatay sa iyang anak nga si Miguel 25 gamit naman ang maso kag anom kabulan na ang nakaligad. Sa katapusan nga balita lokal, kapin 50 naman ka miyembro sa Negros Press Club, lakip man ang ilapila nila ka mga himataang ginbakunahan sa COVID-19 vaccine booster shot sa NPC building sa Dalan San Juan kahapon sang hapon. Sunod kay NPC President Ives Montisillo, ini nga tika ang ginihimo sa NPC para masiguro nga protektado mga miyembro sa media bangod sa responsibilidad nga pagatubangon sa masunod nga mga binulan lakip na dire ang pagtrabaho sa adlaw sa tuig 2022 nga eleksyon. Para kay Montisillo, mas may nga protektado katapos ang media batok sa anuman nga variants ng COVID-19. Nagpasalamat si Montisillo sa Bacolod Emergency Operations Center sa vaccination team kag sa LG sa Bacolod sa siniman nga aktibidad. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:10. Detalye sa mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Pasimbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kaintangan, responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan at mga kalintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon
radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Gintugutan sang Interagency Task Force ang malipot nga isolation kag quarantine periods para sa fully vaccinated health workers nga infected o kung may exposure sa COVID-19. Ginhimo ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Noglares ang anunsyo matapos magkangawa ang madamo nga ospital bagod sa dutay nga personnel sa pagtaas ni sa kaso sang COVID-19. Nasaad sa resolusyon sang IATF nga ang Hospital Infection Prevention and Control Committees ang otorisado sa pag-implementar sang malipot nga quarantine protocols sang tubtub 5 kadlaw para sa ila fully vaccinated healthcare workers nga may healthcare capacity needs kag individual risk assessment. Ginanunsyo naman sa Department of Finance nga nakasikir ang Pilipinas ang 800 milyones dolyares o kung malapit 40 bilyones pesos nga loan financing. Halin naman sa multilateral development banks agud ipasiguro ang nagakaigo nga pondo sa gobyerno agud ibakal sang COVID-19 booster shots. Sa statement, ginpahag sa DOF nga may ginpermahan ini nga 250 milyones dolyares nga loan agreement sa Asian Development Bank kag dugang nga 250 milyones dolyares deal sa Asian Infrastructure Investment Bank sang Desyembre 2021. Subong man may ginpermahan nga 300 milyones dolyares nga loan sa World Bank. Sa karon, ginpahag ni Finance Undersecretary Bayan nga ginahulat pa sa DOF ang opinion sa Department of Justice para sa activities sang financing agreements. Nabuhi na ng kadamuon sa mga Pinoy nga wala sa trabaho sa tuong Nobyembre 2021. Sunod sa reports ng Philippine Statistics Authority, yara sa 3.26 milyones ang unemployed adults nga nag-edad 15 anyos pasaka, mas manabuhi ni sa 3.5 milyones nga na-record sa tuong Oktubre 2021. Sa karon ginapatuman ang Alert Level 3 sa Metro Manila, Cavite, Laguna, Bulacan, kag 14 pang lugar tungod sa padayon nga pagtaas ang kaso ng COVID-19 sa pungsod. Ginanunsyo naman ni Senator Panfiloping Lacson nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sa isa ka tweet, ginpahag ni Lacson nga napaidalom siya sa RT-PCR test sa itong Martes NR4. Kanagwa resulta Webes NR6. Si Lacson sa karon ang napaidalom sa self-quarantine. Ginanunsyo man ni Senator Sherwin Gatchalian nga nagpositibo siya sa COVID-19. Sunod sa senador, nagabatsyag lamang siya sa mild symptoms. Sa rin sunod sa senador, silingon epektibo ang bakuna sa iya. Angot sinigin na inganyo sa senador ang publiko nga magpa-COVID-19 booster shot sa gilayon. Samtang si Pasay Mayor Emmy Calixto Rubiano, navotas Mayor Toby Tiangco, kag anay Senator JV Ejercito, ang mga nauna nang nag-anunsyo nga nagpositibo sila sa COVID-19. Sa katapusan nga balita national, ginkumpirmar sa Armed Forces of the Philippines nga nagpositibo sa COVID-19 si Military Chief General Centino. Sunod kay AFP spokesperson Colonel Ramon Zagala, ang AFP Chief yara sa isolation facilities ang Camp Aguinaldo, kag padan nga trabaho ang obligasyon sa payak nga naka-quarantine. Dugang pa ni Zagala, ginapanumdum ni Centino sa tanan nga personnel nga padayon sundon ng safety measures, kag sundon ng health protocols sa gumalikawan ng paglaptas sa COVID-19. Pahayag pa ni Zagala nga agod matungda ng mandato nga paghatag proteksyon sa pumuloy kay Estado, kinahanglan preserba ang AFP ang tropa militar.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:24. Okay, balong sa sini nga panahon, importante ang atong Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pagtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag Size 26, good morning anay dira sa kay Melvin Pinefiel. Kag sa akon mga KBFF bala sa Bago City. Good morning dira. BFF. Yes, so sa kay Ma'am Luing Melos. Good morning Yes. sa imo, Ma'am Luing. Good morning, ma'am. Mr. Melchor. Kagabi ka siling sa niya, text ka kung kaabot ka na ha, lingkon din lang, batiin lang boss nara ko. Nan, te, sakto gid. Para Timprano. magid ko, medyo na delay na ko sa dalo mo kay may nagbangga sa akon. Ayaw mo na, napasibangdan pa ba? Sige, kag Rika Yulo, mga akon man nga friend, best friend ko, no? Kag kay Daidi Soke. Good morning dira. Kag kay Melissa Cesar, Melissa Onso Cesar, no? Kag kay Yes. Landot Cesar dira. Kag sa tanan to na akon mo kopdanan dira sa Balibad na din. KBFF. May nag-chat isa ako, no? Balibad na din. Ay na. Wala sa ulo ko na ni sa ma'am, Sige. Mga ka-aksyon ninyo gimamatiyan na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyong news team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-aksyon, Boy Duran. Mga ka-aksyon, din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radyo. komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.